politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon! Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Mayong udto Pilipinas, aksyon balita banat bulig magapalayag na sa sining adlaw mga kaaksyon sang Sabado. Yari kita sa ikanapulo nga adlaw or petsa sa bulan sang Setyembre tuig 2022 mga kaaksyon namon sa kanginan, no? Sige, samtang raga pahunay-hunay kamo sa sining udto 106 na lang ka adlaw ang nabilin, 106 ka adlaw na lang ang nabilin before pa man mag Christmas Day, kag 113 días na lang ang nabilin kag magkadto na kita sa tuig 2023 mga kaaksyon namon sa kanginan, no? Welcome diri sa inyo sining palatuntunan na karon dugay-dugay mga kaaksyon, tirahon ta mga balita gikan sa aton sining mga aksyon reporters plus ang aton sining mga balita national gikan sa News Center sa Aksyon Radyo Bacolod plus ang aton sining mga kaaksyon mga topikota lokal kag national diri sa aton sining pangalagad sa inyo sining palatuntunan, no? Ang team naton yadto sa area sang Bago City nagpatigayon sang isa ka medical mission. Kaupod ang city government sang Bacolod karon dugay-dugay aton lambadahon ang balita kag sitwasyon dito sa area sang Bago City. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Kamusta yung mga kaaksyon ta sa bahin sang probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad mga kaaksyon? Kamusta kamo dira mga kaaksyon namon sa kanginan plus ang ato sining mga kaaksyon sa bahin sang probinsya sang Negros Oriental, no? May mga nakaambang naman, no? May mga balantaya naman sa masunod nga Martes mga kaaksyon, rollback ini, no? Hindi kay presyo sa pagtaas ang gasolina kundi rollback pila iha, no? Sa masunod naman nga Martes ay parte akan na lang nga sitwasyon ini, no? Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Kalakip man nga ginakamusta ta ang mga kaaksyon naton dira sa Guimaras, sa probinsya sang Guimaras, sa syudad kag probinsya sang Iloilo, sa Capiz, sa Clanin Antique,
kag tubtob sa malabutan sa ato sining nga pag-broadcast sa sining nga udto. Welcome diri sa inyo sining nga palatuntunan. Ayos, sige, karon dugay-dugay, lambadahon ta mga balita gikan sa aton sining nga mga aksyon reporter. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining nga pangalagad karon dugay-dugay sa Kapitolyo Provincial dalon ni aksyon na Marlon Hinovia. Ini may kang tanan sa house-to-house nga COVID-19 booster dose sa mga senior citizens ginpatigayon sa Negros Occidental agod nga mapalabot ang target sang Pinas Lakas Campaign. Plasman karon mga kaaksyon sa Bacolod City Government Center, mga kaaksyon Weabakson Art Tayhupon, approval sang SP angot sa consultancy work sang pila ka mga opisyales gikan sa probinsya ginalauman ni Mayor Albi Benitez nga maaprubahan sa masunod nga semana. Kag sa BCPO naman nga balita, gabalita ni aksyon na Eric Magbanwa, inimay kang tanan sa malain nga plano sang isa ka driver sang isa ka pribado nga salakyan sa isa ka cashier ginaimbestigana sang Police Station 3. Plaka nakuha sang biktima ipausisa sa LTO. Kag sa nukpo naman nga balita, igabalita ni Aksyon Alvin Graba karon dugay-dugay, barangay Kagawad preso matapos nakuhaan sang drug paraphernalias. Sa balita naman sa patrol, igabalita ni Aksyon Alvin Graba karon dugay-dugay, ini may kang tanan sa palayag ni Juanito Magbanwa sa nga Apolinario Gatmaitan Command nagapanindugan nga wala kuno sa encounter nga natabo sa tong Setyembre 7 sa syudad sang Gihulngan, Negros Oriental. Sa balita naman sa aton sining nga mga out-of-town reporters sa syudad sang Cadiz, igabalita ni Aksyon Roger Gotib, 37 anyos nga lalaki, pilason matapos nagtambago sa mga hubog nga nag-ilinaway kag naglabanay. Ay, oo, ti, kita mo lang na, ti matambag ka lang, pero ti ikaw pang nalaskaran, nalaban pa ining biktima. Ay, sus. Sa balita naman sa Banwa sang Calatrava, igabalita ni Aksyon Nelson Patinio, ini may kang tanan sa masobra 1,000 nga mga senior citizens sa Banwa sang Calatrava nakabaton sang third quarter nga social pension halin sa DSWD. Sa balita naman kay Aksyon na vidya posible dira sa Banwa sang Hinigran, isa ka mangingisda nga wanted sa kaso nga pagpanglugos kag nakabigman nga bilang top most wanted person sang Hinigran arestado. Sa balita nasyonal mga kaaksyon, Bagyo Indayon nagapabilin ang kabaskugon sa gihapon, no? Stationary siya ba? Sa probinsya sang Iloilo, ginasunod ang tikang sang Cebu City nga pagpanugot nga hindi magsuksok sang face mask sa outdoor areas. Didiri sa Tondo, mayara naman sang amat-amat man nga ti ang face mask lang dang hindi mag-face mask, hindi lang, no? DOH o kon Department of Health luyag pasakaan ng excise tax sang mga junk foods.
Kag human rights advocate so ginpakamalaot ang pagpamalabag ni Presidente Bongbong Marcos sa liwat nga pag-imbestigar sa ICC sa drug war ni anay Presidente Rodrigo Duterte. Masobra 1,800 ka pumuluyo gin-evacuate bangod sa pagbaha sa Cebu. Apat ka rice smugglers na pamatbatan nga guilty sang Bataan Court. Aksyon Rex Canto, kinkilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Mga detalye sa aton sining mga ginpang headlines mabatian sa dilig lamang madugay, no? Mahinang kalaban na matamaton talang ini mga kaaksyon. Liog lang share kag like sa aton sining Facebook page, no? I-like lang kag i-share ang ato sining Facebook page kay tirahon tanan karon dugay-dugay ang inyo sining mga ginpadala nga mga greetings mga kaaksyon. Basta jutay lang. Kay kung damo ti daw hindi naman makaya, isa duwa lang ka pagpanamyaw, no? Ayos, sige sa mga kaaksyon ta, pag-relax kamo kaming bahala sa pagdala sang mga balita. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Dugay-dugay mga kaaksyon diri sa aton sining pagpangalagad. Pagbalik nato na lambadahon tagilayon ang mga balita gikan sa aton sining mga aksyon reporters. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos! Sige, manamyaw tanay. Liog ta, restart ni bito. Kay tirahon tanay sila, no? Parang sigurado. To, na-restart na okay na na i-restart sana parang sigurado. Kay tirahon ta siya. Sige, ari na, okay na. May lang pag pamati sa kay Alex Montesa. Hindi magsali ka lukso no, no? Para damo tanga mga listeners, no? Dennis Richard Tibor Roma, may lang pag pamati sa Imodra sa San Enrique, no? Madam Virginia San Antonio Alpenda, Yani Tolentino, Lilian Tadina Claridad, Amado Laduad Jr., no? Amado Laduad Jr., Rimar Beranyo Lingoste, kay Marf Mar. Salamat gid Marf Mar. Ka Patrick Saludares, mailang pagpamati. Teresa Linaha Kayao, no? Salamat gid. Neresa Ging Bayati Sagmon. And sa iban pa naton nga mga kaaksyon, no? Dali lang. Kay mangita ta diyan na isang iban pa nga mga talamyawon, no? Okay. Kay Alex Montesa, sila nga preparado na sir panyaga samtang nagadumog sa imo nga EBB. Ba nagadumog Ayos! May lang nga pagpamati Amado Laduad Jr. dara sa Hacienda Rufina, Barangay Alianza, Bago City, no? Monitor sila subong dira, no? Thank you gid Amado. And sa kay Tuto Balulot, no? Salamat gid Tuto Balulot. Kay Lilian Tadina Claridad, mayong udtuman, no? Jolly Militado Patrimonio. Salamat gid Bless Saturday Action Rex. Thank you gid. Rimar Biranyo Lingoste from Barangay Hagimit, La Carlota City, no? Manuel Moratelia, may lang pagpamati, Sir Manuel Moratelia, taga Toledo, Cebu, naga-monitor, no? Ayos sa kay DC Santoyo Lisao, dira sa Sitio Dulum, Barangay San Miguel, La Carlota. Salamat gid Daisy Santoyo Lisao, no? And Melvin Finyafel, may lang pag-monitor, no? Nga
pamati na. Nagapay munong subong nga udto. Sige, daligid lang mga kaaksyon na standbayan ay matagtapila ka mga komersyal sa karon dugay-dugay. Balikan ko lang kamo sa aton sining nga mga balita pagkatapos lamang sini. Dakop ka, daog ka, roleta promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop ka, daog ka, roleta promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imong nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imong nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, roleta. Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama, nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga Syudad Sang Bacolod. May tubtob lang kamo, las 5 sang hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon, kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado, o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginahulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining nga promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhin, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba. Magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ayos sa
sige sa ato sining nga mga kaksyon pag-relax lang sining nga mga inoras, no? Kay tirahon tada dugay-dugay ang mga balita, mga kaksyon, no? Diri kita naiho live extension coffee mix mga kaksyon or ining ginatawag nga LF Coffee Mix, ang pinakaunang ready to drink coffee mix nga may Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Ari, amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako nang sa balay. Isayod tanay sa sining ginpatigayon nga medical mission dira sa Purok Kalubihan 2 Barangay Mailom, Bago City. Daw marobudlay itong signal, no? Pero sige lang, basta may gamay lang, no? Tirahon tabi si Action Art mga mustata to sa medical mission nga ginpatigayon sa area sang Purok Kalubihan 2 Barangay Mailom, may 1 man eh. Ikalawang sitwasyon na dito, no, sa medical mission sang Action Radio Bacolod kag Bago City government kagang Barangay Mailom officials. We have Action Art, tayo po Action Art. Ang son Rex, may lang nakalusot ang signal. Medyo nagtaklad ko dinaksyonan ni Dre. Kay actually ang Puro Kalubihan 2 sa Barangay Mailom, siguro more or less estimate ko mga 5 to 7 kilometers from the proper sa Mailom. Maliko ka pawala, no? Diri sa mataas ka porsyon, ang babaw di giliyo pura di mga manukan, ho. Perti di nga lugar medyo mataas diri kag diri ang nangin venue sang Action Radio Bacolod nga nagpatigayon sang medical mission karon iyang aga. Now subong may ginatapos na lang sobra ni 200 ka mga residente diri ginalakipan sa mga kabataan kag subong man sa maginikanan nga naka-avail sang libreng pagpa-check up, no? Ginapasalamatan na naton by the way ang pamunuan lokal sang Bago City nga nagpadala diri sang ila sini nga medical health personnel, mga doctors di ako antal ni karon ngalan kay hindi taman di malabot kay si Kapitan Amiara siya sa ubos tong portion. Ari kita diri sa putok-putukan, no, para makakuha sang signal, no, pero nevertheless magluwas siya sa pang-check up. May ara man sang pamahaw nga ginadala nga sa radio diri sa mga residente nga amo ini ng recipient o kunangin beneficiaryo sa ginaon nga medical mission, no. Of course si Kapitan da sang Mailom gan Action Art. Ang ila kapitan amo si Honorable Roger Kirk Torres. Ari gid siya si Kap Roger Kirk Torres. Oh, layo da ang venue sa ginaplastaran mo da? Layo eh. Kay kung dito kita to, why gito signal to kay nanubuan. Tinagtaklad kami diho kaya rin pero may interview di Action Rex. Ipabati talang diri ang tingog sa recorded ko lang kay para sigurado ang iski chairman nila nga si Clerk de la Piña. May tingog di siya. Si Kapitan actually may-ari man sa tingog. Bilang pagpasalamat diri sa Action Radio Bacolod. Kag may mga interviews kita karon ni pila ka pasyente da or recipient ang natigayon sini? Mga more or less 200 siguro ni ka mga pumuluyo.
Damo di gulpi lang nag-ulhot kaya actually diri sa open basketball court nila nga ti uncemented waya masmento. Kag kahili di kon kataas bala ka bungyod sinidri mo. Bala gani kay may puno sa kahoy diri Action Rex nga mo ni nagasurvey subong nga nagalipod sa mga doktor di nga ari pa gihapon nagapadayon sa sining program, no? At least ang isa diri nila nga problema actually amo ni gid man ang medical services nga gina-expect nila sa government kay ti siyempre madulog ka pa to sa proper sa barangay mo. Kag ang iban nga mga nagapa-check up di madulog pa sila sa bago wherein party kalayo pa sang ila sining nga i-travel. Siguro aris kapitan no Damo da pamalayaw proper na sang barangay. Ati ang imo tupad balay di tag 2 kilometro eh. Lakalaka. Layo ya. Kay sa babaw na di nga porsyon ho. Bali kwa na din ang kakahuyan ni Action Rex. Kakahuyan niya kay tapos ari ding mga manukan sa mga kilala man nga personalidad. Manukan mo? Manukan ni GSY. Ni Action Nani. Si Nani, manugbakal pa lang. Pero mayari di sila, mga local officials sa probinsya, gari man di gani. Ang babuyan ni Nani, di mapatukod ko siya kuno. Ang damo tadi listeners gali diri sa area, kay actually, yan pangita nila di si Lolo Tagoy. Ate, nakalamayan gid si Felix Campanil. Siya gid? Kay siya gid tudlo mo. Okay daw, tapos, pangita nila si Rex Cantong, ang gintudlo nila si Dodds. Ate, okay gina? Sila niya ay gamayon gali si Rex Cantong. Sila niya nagaluay si Rex Cantong. Sila ko pobre man itong isa. Alay nagpabilin ka, sila ko to nasaskuhan ka pa, di ba? Si Jan niya, mo ni siya si Don sa drama. Gali? Oo, sa Atsay. Ang lain kaya ang Atsay, gintudlo ni Action Felix, si Dorel Kabato. Sila nga, ko sa drama, kung laway na siya, kung apagali si Atsay, pro. Ari dia, di ako ang ipakilala di sa ako ni Action Jan, si Alvin Grabati, mayo man. At least, nakilala ang mga upod na dira sa estasyon. Pero actually, nakilala nila sa ulihi. Ariyo, ipabatian naton ang tingog ni Kapitan bilang pagpasalamat no sining activity Action Rex. Na nagpapagsilita niya sa programa ng komisyon. Kaya nagpapasalamat dito sila po sa kaya Fernando Ituran, kaya and ako na nga bulit para sa akong barangay kay sa tao sa puro sa sanitation post sa pagkakasya ng libre na bulit. Kami ng mga ganda officials, salamat man. Matanan ng mga doctors, sa midwife, PHW, na nagtatag ng kanyang ugas kapag atipan sa Action Rex, ipabati lang na karon para medyo klaro sa ibang nga mga public affairs program kag i-post lang ni karon sa Facebook. Yes. Ang ila sining pagpasalamat. Pero anyway, subong manugtapos na? Jutay na lang kay may naghingabot pa di kay may bulong pag actually kita ding available gasulubra lang no ang kuande galing ginapangita lang ginalawag mo kuno siya para bakod tuhod sila kuno pa bakod tuhod ginalawag yung Action Rex man kaya lain yun kamang yung style ni tatay ina siling ko makuton ko sa Action Rex ano nagginalawag yung na hindi lang tuhod ang pabakuron niya. Sila nga sir, kabalo ka kung gabi, di mabugnaw na ding lugar mo. Oo, bugnaw na day. Bugnaw. Katakong. Bisan subong ko ni katang iting-init Kung magwa ka sa... Anong mga resort na gani sa Mailom? Diriya sa area na, di duway, di sa babaw, kay may ari, di ko nung iga-develop. Pero kung pa sa kalubihan dos di sa babaw, why pa ni ma-develop yung Action Rex. Pero may ari na rin bakal nga luti, isa ka kilalang nga negosyante, kag kontraktor do sa Bacolod, nga may ari di siya. No? Tupad lang sa iya sining nga kwan, nga manukan,
diri sa kuno mapabutang sa uli sa niya sining resort, no? Pero hello pa man nagurwa diri sa area action Rex. So ang mga pictures karon kagang pasalamat sang mga pumuluyo nga naka-avail sang libre nga medical mission ini continuation sang ginapatigayon nga ika-53 o kon 53rd nga anniversary sang Aksyon Radio Bacolod. Ang team ginapamunuan no less than station manager Aksyon Nuna Di Maala Magbanwa, Aksyon Boy Duran, araman si Aksyon Felix Campaniel, si Aksyon Wilma Sugaton, Dorel Cabato, Miles De Leon, John Diaz, ariman din si Aksyon na nanikiraw nga aton piloto, sila ni Dodge, no? Kag iban pagin sa research team. Again, thank you kay ang amon stomach development actually hindi sa area. Mabalik pa kami Action Rex mga more or less mga 5 to 7 siguro nga dululugon ini pabalik dito sa proper barangay hall sang barangay Mailom, Bago City. So po diri sa team sang Action Radio Bacolod nga nag-conduct sang medical mission para sa Action BBB program. Aksyon at hupon una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat sa aksyon at tayo pong direkta dira sa Barangay Mailom sa siyudad sang Bago sining medical mission kag mga programa sang Aksyon no Radyo Bacolod gindulong dira sa Barangay Mailom gid sang Aksyon Radio at least ang iba naton nga mga kauturan or mga malapit dira sa lugar magkabenepisyo man sining libreng bulong kag check-up. Of course, ang Bago City Government nagpatigayon man sini mga kaaksyon kag barangay official sang Barangay Mailom kag sa mga sponsors sang Aksyon no Radyo Bacolod. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sige, karon dugay-dugay basi ma-check man na kag ma-post sa aton sining Facebook page karon dugay-dugay, no? Sige, daligi lang aksyon Alvin Graba sa balita gikan sa patrol. Ini may kang tanan sa Life Extension Super Fiber anay kita, no? May connection sa may ko nga kulon na manubo nga immunity. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. Chol, anay kita, ini may kang tanan sa palayag kag press statement ni Juanito Magbanwa sang EGC, no? Apolinario Gatmaytan Command, nagapanindugan nga wala kuno sa encounter nga natabo sa dung Setyembre 7 sa siyudad sang Gihulngan. Nagibantang mabalitawi ang aksyon Alvin Graba sa Patrol. Aksyon Alvin. Aksyon Rex klaro din ni Apolinario Gatmaytan Command New People's Army spokesperson nga si Juanito Magbanwang sa report gikan sa Leonardo Panaligan Command New People's Army sa Central Negros wala sang enkwentro sa tunga sang NPA kag 62nd Infantry Battalion tinalikdan nga Miyerkules ug na September 7 dito sa sitio Manlibod, Barangay Trinidad sa siyudad sang Gihulngan, kundi suno kag base sa pahayag diri ni ka JM isa ka strafing incident nga nagresulta sa kamatayon diri ni Greg Cantila. And sa aligasyon man diri Action Rex
Rex ni ka JM nangin kinaiya na sa mga militar nga magpalupok sa kag magpagwa sa ipagwa nila nga encounter ang natabo kaangay sa natabo man dito sa pagpatay sa iloy nga hakolbe nga natabo man sa oriental side kag iban pa naugin pahayag man diri ni ka JM nga si Greg Cantila isa ka sibilyan hindi NPA pero kumadugduman ta action Rex dinaligdan nga Webes base ini sa konfirmasyon kag pahayag diri ni 303rd Brigade Commander nga si Brigadier General Inocencio Pasoporte nga ining napatay nga si Greg Cantilla alias Ka Jordan miyembro ni siya sang Centro de Gravidad Platoon kag miyembro man sang Sparrow Unit sang NPA and base man sa report man sang Military Action Rex if you may remember sa pahayag man diri ni General Pasaporte ngayon si Cantila Action Rex ginatudlo ni siya nga siya ang responsable sa pagpamatay sa mga kafgu kag iban pa nga mga sibilyan nga ginadudahan bala nga mga informant sang militar din na recover Action Rex actually upod ni siya mo sa 8 ka mga NPA dito sa sitio Manlibod sa Trinidad Gihungan diin na recover sa lugar sa nga insidente ning isa ka hand grenade isa ka caliber 45 isa duha ka magazine sang caliber 45 loaded panisang 12 rounds sang live ammunition 34 pieces sang ammunition man sang 380 revolver kag isa man ka binocular kag nakuha man ining iban pa nga mga war materials Action Rex the same sa belongings diri o kung mga gamit ni Cantila and suno man kagabasi man sa pahayag man diri ni ka JM di ginapakita lang allegedly sang militar nga nagaman di dalagon ang ila sininga kampanya pero ang matuod suno sa iya ang mga inosente nga sibilyan ang ila sininga ginpamatay ari ang denial ni Ka Juanito Magpanwa. Sa Leonardo Panalagan Command Report, wala sang enkwentro nga natabo sa tunga sang New People's Army kag sa trupa sang Birdugo nga 62nd IB. Ang natabo isa ka pagstrapping sa balay nga nagresulta sa pagkapatay ni Greg Cantila kag ang ginakonfirmar pa sang Leonardo Panalagan Command kay na missing ang iya sini nga asawa kag may civilian pa nga isa nga pilason. Base sa mudos sa pagulag o kung sa operasyon sang militar diri sa may Central Negros nangin kinaiya na nila ang pang-strapping kag kung may mapatay nga sibilyan ginapabango dayon nga isa ka encounter kag ginapagwa nga ini nga sibilyan isa ka NPA para hinabunan ang ila Birdugo nga ginahimo sa Pumuluyo. Katatlo na ini nga hitabo halin sang July diri sa Central Negros. Una mutong natabo sa Kailandisa, ikaduha ang pagmasakir sa ila ni Cristina Colbe, iya nga bata ang minor de edad kag ang iya nga paryente kag subong naman amo ning nabiktima nga si Greg Cantila. Ang paghinabon sang ila nga mga Birdugo nga hinimuan nangin kinaiya na sang militar agod ipakita nga nagmadinalagon ang ila nga kampanya kontra insurhensya diri sa Central Negros. Ang hindi lang nila makita nga sa tagsa nila nga ginahimo ini mas nga nagaklaro sa mga pumuluyo kung ano ang kinaiya kag ang pagkabirdugo ining trupa militar sa diin ang ila ginahalitan amo ang mga inosente nga sibilyan para lang maangkon ang ila tuyo nga mawasak ang revolusyonaryong kaublagan sa Bilogan Negros. Aksyon na Rex nga kabanggit lamang sang payag diri ni ka JM. Report sa patrol ginadulong sa inyo sang Life Extension Vitamin D3. May mataas nga dos. And the winner for digital storytelling best social media video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital.
Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility, ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Sa tamang balita, nasa tamang serbisyo. Salamat kinaksyon na Alvin Graba, balita gikan sa patrol. Standby action Art Tayhopon, balikan ko lang ikaw dira dugay-dugay sa balita mo sa Bacolod City Government Center. Mga kaaksyon namon sa kahanginan, no? Dire kita nayo sa DTX5. Daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang daog ka Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto, Aksyon Reports First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig nga taga Syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sang hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line kag Aksyon Night Patrol may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022 tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa daog ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa daog ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang binsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Balsang SPO angot sa consultancy work sang pila ka mga opisyales gikan sa probinsya ginalauman ni Mayor Albi Benitez nga maaprubahan sa masunod nga simana. Yan ang kaubansang balita ni Aksyon Art Tayhopon. Aksyon Art. Aksyon na ginapaabot karon sa ni Mayor Alvin Benitez na maatuhan sa panulat
konsum dito sa siyudad nga Bacolod. Sa masunod nga semana ang iya sining paglagda sang consultancy agreement sa apat, actually tatlo ini sa provincial na government officials kag may man sang ani tagpamuno sa PhilHealth Insurance Corporation sa Region 6. Kung madumduman siling diri sa ngayon yung trabaho nila sinimingin pro bono Action Rex. Pero ang tuyo sininga kung ang paprubahan niya ang consultancy agreement sa sining mga opisyal, ang luyag niya matabo nga hindi matingala ang taga Bacolod kung nga ang inisila kung kay sa makitaan nga nagakadto man dira sa government center kag nagkaswila nun especially sa Alcalde. Kay siling diri ni Mayor Albi Benitez madumduman ng apat reaction Rex amo ini sila ni provincial administrator attorney Rifrando Diaz, consultant for administrative matters and systems review, Teresita Lopez Landoni, provincial hospital chief na si Dr. Mary Ann Maestral, consultancy naman for health and hospital concern. Ara man si Provincial Investment Officer Lucel Helbolia, no? Kag among former PhilHealth 6 Regional Vice President na si Valerie Ann Poliero, no? Para naman sa health insurance and healthcare programs ng city. Siling diri ni Benitez, huwag man nagpalinis sila sa matandong Action Rex sa mga nag-exist nga mga officers diri sa Bacolod City Government. Bilang consultancy lang ng ila status, hindi kay empleyado? Hindi mabulig lang sila doon at bala advice. Ever since sila nga, day one sa nga pang-gobierno. Pero sa probinsya ni si Attorney Rifrando Diaz daw sa probinsya man what about ang tatlo ya? Ang duwa sa probinsya man. Bulia kag si Maestral. Why nagid sila sa makuha sa taga-syudad actually may mga posisyon niya so next nag-occupy sila. Pero bulig na siya kag at least ang sa probinsya silang ni Mayor Albi party na sang by coordination ng province bala kag ang mga program ma-align no sa province. Daw idol gidabi ni Mayor Albi ang taga-probinsya. Daw idol gid ni Mayor Albi ang taga-probinsya. At kay sa tuan ay inupdanay sila to sa province. Gani man. Consultancy ang paghambalan. Pero why ni sila sweldo Action Rex? Pro bono kag sunod diri sa alkalde. Hindi ba ni sila magpermanente sa City Hall kay may kaugalingon man sila nga mga obra sa probinsya mo. Sila niya kung kinanglanon, mga advice nila kag kung ano dira mahatag sa Bacolod City. Guidance sila, amo na sila nga pwede no, nga baka hatag sa mga suggestions para sa City Government of Bacolod. Pero sige bilang formalidad man kag pagkilala sa ilang contribution kung amo lang rason nga sila niya maibig kung maktuhan ini sa SP ang iyagin request nga mahatagan sa consultancy agreement ining apat para kung magkadto sila sa government center hindi magtingala mga Bacolod noon na presensya. Tiyan naton si Mayor Albi Benitez angot sila. Ever since from day one, continuous ang assistance ng province ato, no? Particularly Attorney Diaz, who is the provincial administrator, Dr. Ann Maestral, who's been helping us when it comes to health program, kag gina-open agad ang Teresita Hospital for Bacolod noon, and Lucille for mga economic plans and programs naton. So no cost to government, pro bono ni sila, hatagan sila sang recognition sang ano ginahimo nila previously. So this is nothing as if may bag-o nga matabo, may changes nga
himo sa aton nga syudad. It's really more recognizing ang assistance nila and formalizing ang ilang bulig di sa syudad sa Bacolod. So, optimistic kami here nga you'll get the nod of the SP on this account. So, but I think next meeting, this is our more on consultancy. Hindi man siya nga daw atagan sila sa line function nga may kinahanglan sila nga himon. It's an advisor, it's a consultancy program, and may harap man sila mga obra sa ilang mga respective offices. Ginahimo ta lang ni, we're formalizing our arrangement kay kung kisa matingala ang syudad sa Bacolod nga ari di sila, no, in recognition man sang assistance nila, no, but I think it's brought proper nga i-recognize naman nga ang gabulig gid sila di sa aton. Amara select ang parayag ni Mayor Albi Benitez. Aton balita gikan sa Bacolod City Hall boy gilagdulong sa inyo sa kalwan sang Life Extension Super Fiber magabulig kini agod nga makabulig. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag nasa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kay Aksyon Artay Hupon. Balita gikan sa Bacolod City Government Center sa mga kaaksyon ta, especially sa may mga Amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like mayara gid na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Tiway ka man gamitan. Ti laktawan lang nanay. Tapos ano naman ubraw ng dason. Ubraw ng dason singa na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend kasi Regine bala. Nagsakay ay. Nangulam ka cellphone. Nangulam ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi so, get ni Lola sa akin. Siya nagtulong sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga, isulat ko kung anong imukon. Ng pag sa page, i-like, i-share. Tinasunod mo tanan yung ano? Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na na makadaog ka? Wala, pag-id kayo daw. Gusto mo ako daw, ano naman daw, gusto ko basta, hindi ko ba siya ma-expect nga madaog. Wala nga ma-invita siya sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Pizza Langga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4-piece na kumpos na eskwela. Primary kag secondary ka na. For, bugtaw. I-records ang kinanglanong kapatitipar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon na siya sa umuwan kung umanaki. Update mga siya. Balita na aksyon na Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Inimay kang tanan sa house-to-house nga COVID-19 booster dose sa mga senior citizens balaho. Ginpatigayon sa Negros Occidental. Agod nga malabot ang target sa Pinas Lakas Campaign. Yari ang countdown sang balita. Upod na kay Aksyon Marlon Hinovia. Aksyon Mar. Action Rex may arasan nga gina-finalize tarang kag gina-plaster nga plano ang ato sa nga provincial government package sa tagsa ka mga city kag municipal health offices. Kining tuyo nga pag house to house na kon pagkakanto na lang personal ang mga vaccinator sa puloy-an sa mga senior citizens para at least hindi na inimabudlayan sa pagkakanto sa mga vaccination site nga gindatrano. Kabahin
ang set up o kung ang pagasulundan sa sining pinaslakas sa campaign. Dapat ang mga LGUs mapahamtan sa vaccination site sa mga malls, sa talatapan sa gobyerno, sa eskwelahan. Pero napiaran sa provincial government na damog gihapon sa mga senior citizens ang hindi na ganiya makasarang sa pagbiyahe kag magkadto sa sining mga vaccination sites. So isa diri ang ginatawag nga house-to-house campaign kabati nagahilapit na ang ining first 100 days ni Presidente Bongbong Marcos. Ang target diri first 100 days sa Presidente kinahanglan booster dose, maka-booster shots na ang 23 milyones na mga tao sa bugos nga Pilipinas. Lagit na ang senior citizens. Ang bawal niya tumimbang, epektibo yapon nga pamahagi, yun ang ginatawag nga house to house. Ang pinaslakas campaign sa gobyerno, nagatarget din nga magkapakuna sa 90% nga mga senior citizens kag maka-booster shots ang at least 50% sa mga adult population by October 8 sa 2022. October 8 na po di ang pagatupagid sa first 100 days ni Presidente Bongbong Marcos. Yari si Provincial Health Officer Dr. Tumimbang. We are doing everything. No, kaya mga senior ta kabudlay gid kay ara sila sa mga bukid mo. Itaya kay ang aton nga mga area mga senior ta usually ang dapo ta nga target ara sa upland barangays. So kag hindi na sila kapanaog kinahanglan we have to go to their place para mga muna kung mag-set up ta sang aton nga pinaslakas sa poblasyon kag dira ta ma-inject sa marketplace. Sino nga senior makadto sa marketplace? So kinahanglan sa kaon gid na siya. So amo nang ginaobra ta na we follow the guidelines of the Department of Health through sa pinaslakas na strategy ng mga sa marketplace, sa bus station, sa schools, sa mga malls. But dapat panahon ta nga atong nga target at sa babaw. Kung hindi ta maparaog na, katuan ta dito sa babaw. House to house is still the most effective way of looking for these seniors and to be vaccinated together with ang advocacy ta kinahanglan ng babaw. Ang vaccination na performance ng Negros Occidental na panulihin sila nagpakita nga may ara na sang 1.4 milyon ka mga individual o kung matupa siya sa 67.94% sang target population ang fully vaccinated na against sa COVID-19. So ang probinsya kinahanglan nga makapakuna sang 566,000 na sobra ka mga residente para nga malabot ang vaccination target. Ang ka-action gikan sa Kapitolyo, Action Maron Hiroya. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat ginaksyon na Marlon Hinovia. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial, no? Kantuan tanang balita ni Aksyon Alvin Graba sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ini may kang tanan sa Barangay Kagawad Balahong ati dakpani preso matapos ginakuhaan sang drug paraphernalias. Yari ang kaundan sang balita ni Aksyon Alvin Graba. Sandok po Aksyon Alvin. Aksyon Rex ginpasaka na nahingagaw pagid ka pasaka kahapon nga daw ang kaso violation sa seksyon 12 sang RA 9165 batok sa isa ka barangay Kagawad matapos nakuhaan sa drug paraphernalia sa checkpoint kahapon sa Sitio Mohon Barangay 1 sa syudad sang Kabangkalan. Barangay Kagawad ne? Barangay Kagawad sang Barangay Dankalan. Dankalan Ilog? Yes sir, sakto na Action Rex sa Barangay Dankalan, Banwasang Ilog. Ini kilala kay Kagawad Cyril Castañares, 40 anyos, sang nasiring na barangay official o kun Kagawad sa Barangay Dankalan, Banwasang Ilog. Nawasro diri kay Police Lieutenant Dennis Kagawad ano to? Kagawad Cyril Castañares.
Cyril Castañares? Yes, sir. Si Cyril Castañares, 40 anyos. Diin, base kag sa pahayag man ni Lieutenant Dennis Melgarejo, ang Deputy Chief of Police, and at the same time, spokesperson Action Rex sa Cabancalan City Police Station, samtang nagapatigayon sa checkpoint ang mga kapulisan sa Sitio Mohon, Barangay Wante, magambal kita sa Sitio Mohon, Action Rex, lapit lang bala sa may District Hospital. Bali boundary? Medyo unhan Action Rex, unhan lang la sa may lapit na gid sa boundary, pero nagpatigayon point ang mga kapulisan suskin ispatan nila si Kagawad Castañares sa kaysa yung mga motorsiklo nag-untat kay wala nagpadayon more or less mga 50 meters from sa checkpoint, nag-stop siya and naispatan sang pulis kang may ginhaboy. Ano ni ginhaboy yaman? Susta kay ginpalapitan sang pulis pero naurungan bala Action Rex kay iwan na nakalakat pa samtang ara sa iya sininga motorsiklo. It seems nga daw uneasy bala katama sa ginpalapitan sang pulis nagbulaga sa iya sa tubang mismo ni Kagawad nga ginaboya. Bulaga nung nakaboya aras plastic, isa ka piraso sa improvised glass tuter. May traces pa sang suspected shabu. Nakuha man ining improvised plastic straw nga may scoop, improvised plastic straw scoop nga may traces man sang suspected shabu. Ti magampal kita kung Action Rex sa straw scoop. Amo ning ginalukod o kung ginakuha bala mo nang ginasilbing gakuha sang shabu antes dito ipasulod sa isa ka plastic sachet sang suspected shabu. Amo ning gina-scoop ni nila Action Rex and amo ning nakuha improvised aluminum canister kag ang green disposable lighter Action Rex, pero sa karon kay mo na kuhaan man shabu na recover siya? Wala sang shabu nga na recover sa Action Rex kundi ang halos paraphernalias. Yes sir, puro mga drug paraphernalia lang. Ano na natong shabu? Ang shabu way to nakita sang ginusisa. Ubos na higop? Kasi siguro ubos na higop. Or base siguro pala. Mga drug paraphernalia ning dala ni Kagawad yaman? O gani man, base pala nga. Unyang klase kagamitan niya man? O anong himuon ni may ano niya ni improvised glass tutor tiga ano ni gasuyo pang Kagawad. Oo, gani man. Oo, ati kung ginapamangkot gani sa ni Lieutenant, di plastic plastic straw scoop siya mismong silos ang iban ng mga drugs, illegal drugs di di natin siya po ni man. Amo ni Action Rex ang mga nakuha diri pero ang ginimo diri isang mga kapulisan. Pero ang bali Kagawad ni? Rasa sa sulod sa prisuhan Action Rex kagagin dinay man kay ginpamangkot ko di si Melgarejo ti sir anong tastada ni ginako ni Kagawad nga iya ni gamit niya hindi mo kuno na iya pero kami kag ang mga pulis mismo nakita in flagrante delicto nga ginhaboy ang ining illegal drugs Action Rex. Ari ang pahayag ni Lieutenant Dennis Melgarejo. Bali, nagkakanda kami isang checkpoint operation dari sa Sitio Mohon, Barangay 1, mga 11:30. So nakita namin ini nag-stop sila mga about mga 30 meters. So mag-attempt ini nga mag-U-turn. So samtang wala nag-andarang ilang motor, ang malapit na kami, hanaw kini aton nga suspect, may ginkuha siya sa iyang singbag kagin-drop sa iyang tubang. So pag-check naton, amo ini ang recover naton ang isa ka improvised meter. Pero ginako niya sa iyahalin ining drug paraphernalia, sir. Super gina-deny niya but nakita gid naton nga iya gid nga dagdag improvised meter. Action Rex ang pahayag ni Lieutenant Dennis Melgarejo sa karon nagapabilin sa custodial facility
sa Cabancalan City Police Station. Ining si Kagawad Castañares Action Rex. Ano na sa ilang monitoring ining si Kagawad ni? Wala man sa ilang sining monitoring action Rex. Kung ito pag-checkpoint. Amo lang ito pag-checkpoint. Kung na pag-checkpoint action Rex, diin in flagrante delicto bala ang term nila mo. Sa mga kapulisan on the act may ara giya nga ginhaboy kag nakita din sa atubangan man mismo sa barangay Kagawad Action Rex. So sang nasiling na kun tiara ya presohan si Kagawad Castañares. Ti o preso man may isa man diriya Kawatanos Kabangkalan man aga na kuhaan man sa mga ginkawatan nga pagkabutang kalabanan diriya mga kuan diri Action Rex ining ginatawag tang mga copper bala saway in short no. Saway ginulugin pangwa ginkuha niya ni sa kuanman sa Sunetco Central sa Kamugawa Kabankalan. Din ang suspect na rin takpan nga ginkilala kay Raul Alimon kag 41 anyos. Isa man ni ka welder kag nagatiner sa barangay Kamugaw sa syudad sa Kabankalan. Sunod diri kay Captain or rather Lieutenant Dennis Melgarejo na paagi man diri sa security guard ang si security guard Jun Gavales na aktuhan gid sini nga uneasy maning ini nga nadakpan nga si Alimon sus kay paglantaw sang gwardiya sa iyang bagay sus damo nga pagka saway action Rex ang nakuha man sa iya sining pagkagilayon nga gin-turn over man sa Cabancalan City Police Station. Report nagikan sa Negros Occidental Police Provincial Office. Ini si Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa action sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you! Salamat kinaksyon na Alvin Graba. Balita gikan sa Nukpo. Aksyon na Eric Magbandua. Kagangato sining nga mga out-of-town reporters. Daligid lang noy, no? Terahon taniya na iho. May TC. Kulang balang imo sining alawas ang vitamin C. Kinanglan talang mag-may TC kita, no? Alkaline base nga. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitingalamo sa mga pasunib lang. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pag binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PNP kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name,
age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Aksyon na standbayan ay manumbalik kita sa diligid lamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ayos! Sige man, namyaw tanay kay Cathy Ver, may lang pagpamati kay Mario Olvido Acuesa dira sa Hacienda Lugway. Silay City kay Lunisa Albanbuena sa Barangay 35 sa Purok Maghiliog yon. May lang pagpamati sa kay Edith Calves kag Lunesa Albanbuena. Emilia Hiponilla ga monitor, may lang pagpamati Emilia Mili Oligo, salamat gid. Lunila Tarusan, Novi Magapan, Noel Amar, and sa kay Jinky de Alagdon, Bibi Gregorio Yolo, Humalumina, Barkit Tribe, salamat gid. No? Inday Blaza, paring Georgine Honsay, may Sparrow unit pa o gani man. Paring Georgine Honsay, no? Donald Kabasag kay Mrs. ni Aliyah. Malang pagpamati. Rochelle Folinso Susana, gatamyaw lang sa pamilya Torbela, dara sa Barangay Pandanon, DSB. No? And Elizabeth Gamala, and sa kay Ray Flores Mariuga. Rhea May Ladjo. Salamat gid Rhea May Ladjo. No? And Reinhardt Lindayaw Morino, mayong udto lang sa kaparentihan niya sa Morino family dira sa Carolan, Kabangkalan. Dira sa Ninas Rose, yan na Rose, Manukan Country. Okay. Thank you, gid Reinhardt. Salamat, gid Reinhardt Lindayaw Morino. No? Evelyn Sinaon, dira sa Pro Quezano, Barangay Alihis, sa kay Lani Hulagway. No? Hulagay. Thank you so much, gid. Jenny Solgon, salamat gid. Christine Minies Villalobos, ara naman. Dondin Cabo, salamat gid. Tamiyaw lang si Sosimaso si Crosio, taga Barangay Kamang-Kamang Isabela. Thank you gid. Nathan Borromeo, salamat gid. Thank you gid iding alohamento. Mayo gid nga pagpamati, no? Jinky de Alagdon, araman si Madam Georgia Gargasiran, salamat gid. Gian Resisio, thank you. Ayos, sige. Okay. Andy Saludares, salamat gid sa Image del Pilar, Pontevedra. Ayos, sige, daligid lang mga kaksyon na standbayan ay manumbalik kita sa diligid lamang madugay. This is my life. Dakop ka, daog ka, Roleta promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama, nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga-syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo, las 5 sang hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon, kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability.
11:30, Action Reports Afternoon Edition, Action Firing Line, kag Action Night Patrol, may tubtob 12:12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod may tubtob 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022 tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginahulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iban, yung mga bata man nga mas need na, pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang ni God. Sa nga mga ayo sa ginabakal silpon ini ko pasensya na pili ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man ya sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ulihi nga batian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic di mo na ginhalay ko sa katulod di ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gani nga niya basi hindi magutong malawagan kay kadamo na si maintra. Ningko try lang kay basi kaluyan si Marga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Di amo na guro sir, madamo kay salamat sa inyo nga duha ng mga kay Jan Diaz. Kag sa tanang ina-invite ko lang no. Kabay ka kaluyan si Marga Diyos magpadayon ang inyong programa kay hindi lang si Leonagres laparan ng buligan ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyo promo basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa
pagbulig sa pagtuon, paghatag sa paglaom. Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kagiban paghid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures, and sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig nga taga-syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sang hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa
kay senta ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langko, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Balik kita diri sa atong sining pangalagad Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:55 na nga oras 12:55 na mga kaaksyon namon sa kahanginan, no? Kantuan tanang balita ni aksyon na Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Ini may kang tanan sa malain nga plano sa isa ka driver, sa isa ka pribadong salakyan, sa isa ka cashier, no? Ginaimbestigahan na sang Police Station 3, plaka nakuha sang biktima ho ipausisa sa LTO Gilayon, no? Ambot na no niyang plano sang isa ni do pila ano to gabi to do mga 11 na to sang gabi mo halin sa isa ka kumbuyahan ining babaye ay dinulugan sa iya sa isa ka salakyan tapos ginsunod-sunod pa sa iya kag ginahambalan pa pero sang ulihin nagbalik man iya kunong salakyan. Yan ang kaudan sang balita upod na kay aksyon na Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon na rin. Aksyon Rex sa Lunes ki siguro, no? Alaban. Pagdiporma. Ginaisip mo ba? Ate Sige kay... na bala. Confirm na sa aton nga reliable source. Confirm na to kapon nga sa Monday kuno Sa Monday kuno matupa ang kayuhan, no? Matupa. At isang paano sa Lunes may puro pintahon na ta. Pero pintahon ka na sa Monday correct. Timing na. Pizza ano ganina? Pizza 12. Pizza 12 na. At least, bisan paano, magsiling naton nga confirm na. Kag sigurado na. Makasiling tanga tubod na. Ayo di porma. Tubod na tiyo siya nga tubod, confirm na na. Grabe, galing baha sa Cebu, no? Mga 1,008 ka tawo to ang gin-evacuate. Sa city proper na? City proper sa syudad? Hindi man sa gwa lang guro ni. Sa syudad guro to, layo guro na, sa gwa na guro sa Cebu guro. Gani. Kasi mga banwa na. Laban ate mo gina kay gaulan mo. Gaulan kung di man na magbaha kung wala gaulan mo. Correct. Hindi man na siya magulan kung wala baha, kung di magbaha. Gani man. Tingnan lang nga paulan ta, no? Para magbaha. Nagpamati kay Sir Jonathan Jonathan? Di ka balo ka na Granada. Laban. Ate, matik na. Para sa Lunes. Monitor siya mo. Hindi ka na mapapura pa sa Kylie, kaya na sa Lunes. Kapasalo pa.
Puro pa sa kaili ka pa, ha? Ano na si Sir Jonathan niya, matik na yan. Ano iya? Automatic na. Ito ni na, no? Butsan mo sa mabalik naman di Basta maskara, guro, Ayo di purma. Ito mo muna, mamaskara di sa mo. Ate God. Thank you, good sir. May ara naman kitas na. Nga ano? Nga pagmaskara pagmaskara natural Sir Jonathan, may lang nga pagpamate Jonathan Granada, bla? Ato na si Sir Jonathan. Papunta to sa Maskara Festival, Laban, lapit na lang, no? Sa Dason bulan, ha? Dason bulan na, mga lapit na lang, Oo, September, sa October na. Maskara din sa sudad sa Bacolod. Di kitang lang nga ara mas. Damo event, no? Damo event. Damo kadtuan ng tao. May lakson, may prasa, may panaad. Panaad. Damo. NGC, damo. Damo, no? Kaya nga sa Maskara, damo ka mang kwarta. Laban. Para nga bisanin ka, may kuton ka. Laban. Ayo di purma. Hindi pagkanto sa isa ka lugar lang umayara ka malang unod sang bulsa kundi magkakuan ka dayon. Magkagihos-gihos ka uwi natural Ikaw nasta kayo man sa tulo kada wala gihos, da wala aksyon dito pigaw. Laban. Kaya nga medyo mapuno-puno ang imong bulsa, no? May lang nga pamati na kay Kapitan Chad, Feriabla sang Barangay Robles, kag si Kagawad Jofred sa Panta, ga monitor la subong. Ate, sigurado sa Maskara, amiyara na tana. Aras laguro. Ay, ara na sila. Ga monitor sila subong matik na. Ni sila anay Tamyawon. Si Sir Joseph Chua daw ay kapagitang gilas. Duwi sa kapabatsyag, no? Daw ay sa kapabatsyag, no? Sige lang busy guro siya. Busy siya sa iya garo ko negosyo. Busy sa kung makalabay di siya, pwede naman na iya. Tapos mo na. Tawag sa guro di sa babaw, okay gina. Matik na. Ayo di purma. Matik bla. Si paring Nono Agisando, Daw wala gina. Paig itong iyang kasagag pasaya to. Napatambok pa ko, no? Promisa ito, duwag ito. Basi ko naglugdang, no? Ayo di purma. Basi hindi nakabutwa blang. Basi ko na katambok na mo. Basi nadalas ang baha-baha, no? Kaya nagkanto sa Cebu, no? Ang pasaya kakasag ni pare Nono Agisando, no? Si Liberty Benito Nobaldo, arama, no? Agatamyaw lang sang birthday sang iyang inablos nga si Romeo Toledano Jr., no? Subong. Si Liberty Benito Nobaldo. Si Marivic Hegan Talavera, arama, no? Gatamyaw man birthday tatay niya. Ay! Ganun tatay niya. Timing it? Gani. Birthday gilit, wag na sila. Fiesta gali subong sa Talisay. City? Talisay City, siling ni Emilia Hiponea. Ito, sa Talisay Fiesta ko City. sa taga Talisay, no? Kay Caroline Razonably Hinson. Good afternoon man, Caroline, Caroline Razonably Hinson, no? Wow! Damo sila? Damo sila ba? Mga birthday happy birthday sa inyo, more life, good health para sa mga birthday celebrants, no? Iway kita. Di purma. Ara na. Ara na ko, no? Ayo, ara na sa. Raymond Maranyon, baka mo sila, siling niya good PM, da mga idol, Raymond Maranyon, kilala mo na Raymond Maranyon? Dawato na. Kag si MJS Candido Hildore, gamonitor man, Ate, very good. Ato na nga grupo. Thank you, gid, sa report mo, Ate, salamat din kay Kagawad Chad. Jopre sa panta kay Ayun. Basi ara na, no? Sige, sa Lunes na siya Rexo. Katuwanin ni isang station number 3 ang LTO office para nga ma-trace ni ko sino niyang driver kasi nung tag-iya sang sining alleged nga Toyota Gray to. Grande man. May plate number ZTL 751. Ito amo na naghatag sang kakulba sa tong nagitano siya kuno to? 24 anyos to blang cashier. Oo. Natabo sa tong
September sa isang gabi, alas 11, medya dala sa bata gabantay na sa salakyan, mapulis sila balay. Daw naglabay ni kuno ang salakyan, nga daw nagapanitsit ang driver. Kag as if nga daw nagapangagad lang pasakyon siya. Dito kaduwa ni kuno magbalik-balik, sa katatlo nga balik, doon na init ning biktima na kagin warningan niya nga kung hindi ka mag-untati, matawag ko back up sa abot siguro ito kaya sarang driver nagpalagyo paborho sa salakyan niya Action Rex. Galing kiti amo itong nagatag sa kakulba sa biktima kag in fact kanito sa ganin subong ka duty na mo tungkol sang trauma itong anangko niya sang matiparahan niya kag sang makita niya itong salakyan nga nagaduga pabalik-balik sa iya nga pagpati may manahin nga buko atong driver. Ining CTL 751 nga plate number amo nang i-verify sa Lunes kadlaw sa investigador sa station number 3 sa LTO office para nga mabalade kung sino ang driver sa itong chimpo kung sino tagiya sini para wala sa for orte ang biktima sa interview kina ni Action Marlon the willing man magkibig-istorya sa itong driver ni, no? Ako na nung iman tuyo ito sang Martes ang gabi na doon naghatagid sang trauma sa biktima Action Rex. Amo na nga oras kag siya lang isa sa salakyan tapos isa lang ning 34 anyos nga babae ni bantay man sa salakyan daw hindi naman naguro yung tsakto na. Gani kay gabi ito so si media na to mo. Siya lang isa ka bantay sang salakyan da. Isa pa yung tsakto tong ginhimo sang driver to pero way gidya ka rason-rason eh. Oo sino man natin din makulbasa kung amo nang imong estilo sang pagmamaneho mo bla. Kung may upod sa siguro nga bayid sa salakyan niya, may rason-rason pa, pero daw mamalisyahan mo gid bla. Gani, tamo to ganing ang basa ng biktima nga sa iya pagpati, basi may manaing nga buko to plano, ang driver sa tong gabi sa to. That's why nga kahapon sa galing ka ng pa-platter sa station number 3, kag amo ning follow up sa Lunes kadlaw, ni Police Captain Armin Vargas ang hepe sa station number 3. Yan sa luka nga payag sa interview sa Action Radio. Nag-blatter siya sa station sa hapon. Actually, din for record ang Mantonia. So, kung nagkuha siya sa number sa station, kung ano rin na yung plano, pwede siya mag-sige siya doon ako tangali siguro nga space up, pwede nga permission. Kaya mo, pag depende sa iya, pag niya tuad, yung mapasaka, kung identify na ito ang tao. Actually, hapon na siya din nagpa-blatter, so ay na kami nakapa-request sa LTO sa identification so pang plate number ginatag niya. Mapa-verify ko sa LTO kasi wala man siya ka-identification ng tao. Ang plate number, ma'am, i-verify nyo ni sa LTO? Oo, kalunas na. Anong panugyan mo sa aton ngayong publiko, especialmente sa mga nagapuli kung gabi o kung tagahon, ma'am? Gabi na, kung mga parehas na hindi mo na nila kilala, nila pag-i-entertain. Ginarigid sila sa mga lugar na may mga tao, actually dila damo na dila sa mga tricycle nag-park sa mga oras. So pwede siya kapangahibuli kung daw mga tsada na nga nag-threaten siya. Nag-blatter siya kagapon kung may update na kami mo na pag-coordinate kung ano iyang plano. Listener, may ma'am na hindi siguro maglakat, ma'am, na isahanon, ma'am, o ano, no, dapat pasugat ni ma'am, no? Okay na din, nagigman ito mo 11:30. Actually, ang ato na tapos doon nag-park sa may overpass sa bata. Yung terminal lang din na nakahandin or may industry behind. Action Rex, Police Captain Armin Vargas ang hepe sang Police Station number 3. Ang inyong kaksyon sa Bacolod City Police Office, ako naman sa Action Rex Pagbalang Report, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Salamat kinaksyon na Eric Magbanwa sa balita gikan sa BCPO. Aksyon Roger Go Tib standby anay happy birthday kay Kapitan Patrick Olak Vallejera, no? Dara sa I think daw Barangay 1 sa siyudad sang Himamaylan, ini si Kapitan Patrick Olak Vallejera. Happy birthday, Kap. Birthday mo gali subong. Happy birthday. Kabay pang malipayon ka sa pagsug-alaw sang imo sining kaadlawan, sining adlaw. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ito ang tanay balita ni Aksyon na Roger Gotib, mapakadis anay kita. Ini may kang tanan sa 37 anyos nga laki balaho pilason matapos nagtambag lang ini sa mga hubog nga nagilinaway kag nalabaan pa.
Yari ang kaundan sang balita upod na kay Aksyon Roger Goti. Sa detalye sini Aksyon Roger. Action Rex, parang nga ginabulong karon sa bahay sa Corazon Locsin, Montelibano Regional Hospital ang isa ka pilason at sa intestines nga biktima matapos hindi nagtambag lamang sa inaway sa duwa ka mga ayara sa influensya sa makaulubog ng limnon kagini siya ang nalabuan. Late na gagawin pa-record kaya kainalabang ngayon pa-record pero natabo ini sa itong tinaligdan nga Huwebes sa diin alas 7:30 taklas ang gabi sa Purok Nakar sa barangay Magsaysay, Sining Syudad. Ang biktima gikilala ini kay Hernane Valencia, 37 anyos ng edad, na residente sa Purok Nakar sa barangay Magsaysay. Suno sa panaysayon sa iya sining bata nga si Emilyn Valencia. Bata niya nigili ang naghatag sa informasyon sa kapulisan matapos nga nagpa-record man gilayon nga nagtambag lamang iya sining amay sa inaway man sa duwa ka mga hubog nga amo ining isa sa suspect na si Randy Flores alias Daluidoy, legal sa Pagdaron, kag ang isa pagid ka nagpatigayon sa sining heated argument nga sa dingin na kilala naman sa pangalan nga si alias Arbis. Pero sa report matapos nga nagtambag ini ang biktima, ginlabo ini ni Rande ang iya sining kontra apang ang naigo ang biktima nga si Hernane Valencia nga karon ginabulong dira sa Corazon Locsin, Montelibano Regional Hospital. So yara karon sa investigation section ang kaso na ginaatipan man day Police Corporal J. Villarino ang police assigned sa bahinsang investigation section. Report ni sa Syudad sa Karisya para sa ato mga action mahilig magkape, ari ng Life Extension Coffee Mix. Isa ka kape nga sa isa ka sachet, sa ganyan ng mga kape. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya. Sa Bacolod Action! Radio! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kinaksyon na Roger Gotib, Aksyon Nelson Patinio, standbayan ay gikandara sa Badwa sang Calatrava kay Pelton Lipora dara sa Pasay City. Salamat gid sa pag-monitor kag kay Alin Himuteya, Alin Lowe Himuteya, no? Dara sa Kawayan, may lang pag pamati. Ria Miladjo, salamat gid Thank you gid sa imo sining nga pag-monitor. Sa mga kaaksyon ta, ariyo gina-recommend ta ini sa inyo, no? Life Extension of Vitamin D3 supplementation para gid ini sa inyo. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagbalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe
sang paghigugma. Masubray sa kalibo nga mga senior citizens nakabaton sang third quarter nga social pension halin sa DSWD. Mayo ni nga balita para sa mga senior citizens naton. Dari ang countdown sang balita ni Action Nelson Patinio. Action Nelson. Action doon sa Mela 658 kama senior citizen alin sa 40 kama barangay sa Calatrava ang nakabaton sa third quarter nga social pension halin sa Department of Social Welfare and Development National Office kahapon nga adlaw Setyembre 9. Ang pagpanagtag sa mga social pension ang ginpatigayon sa 5 ka mga strategic barangay sa nga malapit sa mga pensioners sa Banwa sang Calatrava. Si May Cabalida, Assistant Social Welfare Development assigned sa Banwasang Calatrava, nagpahayag nga sa kada quarter ang mga senior citizen ang makabaton sa social pension gikan sa DSWD. Report gikan sa Banwasang Calatrava, Nelson Patinio na sa balitaw na saksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Nelson Patinio kay Joe Mongcal Torrelia mailang pagpamati dira sa Banwa sang Binalbaga, no? Mapahinigaran tanay kay on standby si Action VJ Apasible. Ini may kang tanan sa isa ka mangingisda nga wanted sa kasong pagpanglugos ginakabig nga bilang top most wanted person man sang hinigaran na dakpan. Yaran ang countdown sang balita upod na kay Action VJ Apasible. Action VJ. Aksyon na Rex gindakop sang mga otoridad ang isaya ka persona nga wanted sa kasong nga rape o kon pagpanglugos kag nagkabig man bilang top 1 most wanted person sang hinigaran. Taktalas 11:28 kahapon sang aga, Biyernes, Setyembre 9, 2022 sa may bahin sang Zone 1B sakop ini sang barangay Tagda sa Banwa sang hinigaran. Ginkilalang suspect sa kay Rondi Galon, 40 anyos, soltero, isa ka mangingisda kag residente sa nasambit nga lugar. Ginserbihan si Galon sang warrant of arrest sini pinagi sa gintingog nga puwersa sang hinigaran PNP sa pamuno ni Police Lieutenant Colonel Neserato Sabando Jr. katapo sang Negros Occidental Police Mobile Force Company, Provincial Intelligence Unit 6 kag Regional Intelligence Unit 6. Kaso nga rape ang ginatubang sa karon ni Galon kag ini ang naangot sa Revised Penal Code Article 266-A nga may criminal case number 22-5240. Ini ang ginpirmahan kag ginpapanaog sa adtong Miyerkules, Setyembre 7, 2022 ni Honorable Walter Zurilia, ang presiding judge sa RTC Branch 56 sa syudad naman sang Himamaylan. Wala naman sang piyansa ang kaso ni Galon kag sa karon iara ini siya sa kustodiya sang Hinigaran Municipal Police Station. Ini ang inyo ka-aksyon sa Quinto Distrito, Action VJ Apasible. Una sa balitaw na sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat ginaksyon na VJ Apasible. Balita gikan sa Banwa sang hinigaran, no? Ari sa mga kaaksyon ta makabulig sa constipation. Ang problema ninyo constipation, balo kang constipation amo maning iloy-iloy mo sang tanan nga mga diseases mga kaaksyon. Evergreen Herbal Capsule ginarekomendar ta sa inyo. Amo ning gintingob nga porsa sang 7 para sa ikayong lawas kompleto ang benepisyo. Quality products ang Dokiko Alternative and Health Food Center Evergreen Herbal Capsule. Aprobado ni siya sang Food and Drugs Administration o kon FDA, no? Tumar lang adlaw-adlaw sang Evergreen Herbal Capsule ang inyo katimbang sa ikaayong lawas mga kaaksyon, no? Para sa dugang sining kasayuran, sarang lang mag-text o magtawag kay Doc Chris Pinhico sa cell number 0910-126-4595. Mabakal ninyo ang Evergreen Herbal Capsule
capsule dira sa San Carlos City sa RT Drugstore, Sarsi Drugstore kag James Pharmacy. Available man sa GLT Drugstore sa Calatrava and Easy Lumaino Pharmacy sa Tuboso, MGY Pharmacy sa Sagay City kag 3G Pharmacy sa Victoria City. Evergreen Herbal Capsule. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Kaligid ng mga kaksyon na sanbayan ay matagtapilang ka mga komersyal sa balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Magbalik ang aksyon, balita, banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitindala mo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyot binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nahuya, ako magulang. Ay, Jimmy, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay.
Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, ano sa inyo? Ang permi gid siya, kay hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa ang bibi, kung magdunganay kami sa motor sa complete, gamay lang nga bagay. Gahulam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Gahulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos, man ko ba online man. Ikinanglan niya man ang cellphone. Kisa ga complex sila nga duwa. But ikaw nagpadala sang message para sa ano. Kasi wala man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya monitor sa result niya. May si mama, kasi si papa, si buong ko. Bantayan nyo da kung kapanglaba ko. Bantayan nyo gidayang ang babatian nyo. Kung nadala kami kung kunwais. Nang nag-confirm na sa akin nga kung ano address ko. Doon nalipay, nagig ko kay basit siya ko. Nadala, nagig kami nga. May pamangkot lagi daw. Nakabudlagid ko online. Mas nami sa nga face-to-face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos lagi. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos na. Tapos sa may eskwela. Last time antong na medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang kung magklase di? Kung kisana ano lang kuya ako maghulam. Pigado, tas kay ano ko sila madisurbo ko sila wala tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan permi sa phone kay hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya mga ginagamit ko siya wala sa kakulbaan ko permi kasi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado lang. Basta kung nadala lang ko sa top, happy na ako. Minising sa high school honors student ka? Yes. Ano kang hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian? Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong ka. Always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo busilingon. Hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado, hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela, damo kaya paraan ka, kung magsalig lang ka mo, sige-sige lang ka mo, pray kay God, may madamo kaya nga tao nga magulig sa inyo. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imong coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imong coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto, Aksyon Reports First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig nga taga syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sa hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagkigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line. 28 ang aton oras sa mga kaaksyon ta, dakop ka, daog ka, promo, no? Bantayan karon mga kaaksyon kay mayara naman kita pagagabuton nga mga ngalan, no? Diri sa aton sining dakop ka, daog ka, Roleta Promo, no? Ti kay na may nagdaog isa ka sakong bugas. Wow, puwerte Isa ka sako naman sang bugas ang nadala kay ina sang aton sining isa ka winner mga kaaksyon, no? Sige kay lang-alang na ta sa tiyempo diri sa aton sining pangalagad siling ni Kimwell Calvo Estampador. Daligid lang Action Really Good PM. Ako isa ka OFW diri sa Jeddah.
KSA. Ang bata ko nag-apply sa DSWD para tani makakuha ayuda kay college na siya pero hindi siya kuno pwede ka-avail kay ako kuno may obra. Wala gali klaro ang guidelines ng DSWD. Gani man sa mga poorest of the poor guro ni na parte ni sir ang patakaran sang DSWD, no? Sige, kailangan na ta sa tiyempo diri sa ato sining pangalagad mga kaaksyon amon sa kahanginan. Pasensya gida ang wayta malabutan mga kaaksyon. Standby na sa This Is My Life. Igasunod na sa diligid lamang madugay upod kay aksyon. Wilma Sugaton. Ako naman ang inyo sining kaaksyon sa kahanginan. Aksyon Rex Kantong. Maayong hapon, happy weekend sa inyo tanan-tanan. Kita-kits kita on Monday. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka-edisyon sang Aksyon Balita Banat Bulig. Tubtob sa masunod nga edisyon. Sa liwat, maraming salamat sa inyo.